Sa number 3, gubo na ang Manukan Country. Plano sang syudad nga dayunon ang natalan ng demolisyon sa madason nga simana. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga wala na siya sa may nakita nga rason nga i-delay pang natalan nga pagpangudal kag pag-demolish sa SM Prime Holdings Incorporated sa Manukan Country. Gani sa Enero 28, ginapaabot niya nga wala na sang pagpamalabag kag hilway nga maga-transfer na ang mga tenants sila mga pwesto sa temporaryo nga Manukan sa parking area nga malapit lang sa mall. Ginsiling ni Councilor Celia Flor, ang pamuno sa Committee on Markets and Slaughterhouse ng Konseo, magasapol siya buwas sa mga tenants sagod nga maplastar ang mga kinahanglanon para sa ila hilway nga pagbalhin sang pwesto. Nakasugtan sa mga tenants kag syudad nga pwede sila maga-operate pati sa Dalan Ferrero Street magluwas sa ilang temporaryo nga baligyan sa mall. Ang syudad na natalana nga magapatuman sang road closure sa porsyon sang Ferrero Street para sa mga tenants. Sabat na namon na tolerate na namon tanan nga mga request nila sa ginakayo. Siguro naman it's about time nga move on na dali sa ining issue. Plan na sinag-anak ko ang dito na portion sa Ferrero para ma-extend pagit ang portion na gusto nila pag number of seats tamo eh. So may ari man diri sa pilid, may number of seats man diri, may ara man sila per dedicated per unit. So I'm sure enough. Ang mura i-mayor kabayad sa utang nila, occupied sila sa store. Wala nga mo istoryahan na nga kung hindi sila yung kabayad, sorry.